Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes sa 5 na bulan sang Mayo tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga adlaw. Pila ka mga grupo kaalyado ni Senador Lila de Lima i-release na pagkatapos nag-retract na sang ila sini mga statements sanday Espinosa Cagragos. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte sa Comelec, abi pag-abot sa exemption sa gun ban, ang pulis kag militar hindi nyo na pagpabudlay pa. Maliagon kamo sa isabong, kuidahogid, kay ginmando na nga kamo kon magpadayon pag-aarest tuhon. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulik. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Nagapanawagan na ang kampo ni Senadora Lila de Lima sa Department of Justice. Siling niya, i-withdraw nyo ng kasong druga sa kay de Lima. Nya klaro na ang anay Bucor Chief nga si Ragos kag si Kerwin Espinosa, klaro nga nagpalayag nga pinahog lang sila. Agod nga itumok si de Lima. Silinya ti nagkakabalaka man sila sang ila pamilya, may pamahog halin sa pila ka mga poderoso, impluwensyado nga mga politiko. Ti dapat kay ang panumbungon, fabrication, dapat lang inosente si de Lima, dapat buyan nyo na. Ginpaantos nyo ang sobra si de Lima. Pila ka tuig pinsarabla. Ginbutang sa custodial center si de Lima sang tuig 2017 pa. 2022 na subong aragyapon ang pobre sa sulod sang bilangguan. Tiareo, klaro na. Nagbinaliskad na ang statement sang nagtumok kay ang ila rason salbaron Manila ang ila kabuhi kag sobra nga pamahog. Amo ining rason ko nga napilitan sila nga itumok si de Lima. Siling sang Malacanang, bangod sining karon lumupok nga balita ang pagretract sa mga testimonya batok kay de Lima nang hinauman ang Malacanang. Siling sa Malacanang, ang kaso ni de Lima itugya namon sa korte. Gali man, sang una nga daan, tani gintugya na ni sa korte, wala man ginsapak ang kaso ni de Lima, pagkatapos nagniliwang ang pobre. Lantaon ta kung may sala, padayuna nga lupot sa bilangguan, pero kung inosente pobre man, pinaantos nyo sa pila katuig sa bilangguan. Ting rason niya ang relasyon niya sa driver ya. Ang relasyon sa driver, personal ya na ya. Babae man si de Lima mo, nagakinahanglan man, araw-araw na,
Hagad nyo tumuok si Dilima bangod sa gugma. Ang tanan-tanan, nagabatyag man gugma. Ang ginahimo ni Dilima, ayhan, hindi man mabatyagan sa iban. Imposible. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong,
Aksyon Art Tayupo, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. May mga reklamo guro nga nagdangat kay Presidente Rodrigo Duterte halin sa mga militar kag kapulisan. Kahapon kag daligan nga adlaw siling ni Presidente Rodrigo Duterte sa COMELEC nya kuntani ining mga kapulisan kag militar automatic na nga exempted sa eleksyon gun ban kag hindi nyo na pag-isubject pa sa madamo nga mga rekisitos bangod obligasyon nila ang pag-maintain sang law and order. Ti advice ni Presidente Rodrigo Duterte sa COMELEC nga hindi na dapat pagpabudlayan ang kapulisan sa pagkuha kung ano pa nga mga clearances da. Kay man, sa panahon sa eleksyon ng COMELEC ang hari-hari. Bisan pulis ka, kinahanglan mag-uniforme ka kung magtaklos ka armas. Kung magwa ka nga wala uniforme, dapat hindi ka magdala armas. So, kadelikado. Dapat ya kung otoridad ka, adlaw-adlaw nga tanan, isukbit mong armas mo kay asawa mo na mo. Upod mo na, militar kag kapulisan. Tisiling niya sa COMELEC, kung kaysa wala na tsimpong atong kapulisan, hindi nyo na pagpabudlayay pa. Amo na pangabay niya sa COMELEC, pero subong, hindi pa na mapatuman, lapit na lang ang eleksyon. Posible, base kon repasuhon ina sa masunod nga 3 katuig sa masunod naman nga eleksyon. Pero wala na. Nagapungko si Presidente Rodrigo Duterte kay tapos na ang iya termino. Ulaton ta kung sino magabulo sa iya pwesto. Ulaton ta kung sino ang palangga naman, pulis gyapon kag militar o kung iba naman nga sektor. Kay kaluluoy ang mga manunudlo, no? Gasinggitan ay mga ulo ayuda lang, ang ginasinggitan nga taas wildo da wala gid mapamatian. Next na, ulaton ta ang masunod nga magapungko sa Malacañang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing.
Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang Plasay 58, oy, isabong mga manugbulang, nagligad siling sa presidente kanugon sa mga bilyon nga income sa isabong, pero nagmando na, wala mahimo, untato na. Siling ni Interior Secretary Eduardo Anyo, untate ninyo kay bisan wala pa sang implementing rules kag regulasyon, dakpon kamo. Wala na ni, hindi na magagi kung ano pa niya mando sang presidente, wala ta mahimo. Iyan na gahom nga magmando sa kung anuman nga dapat i-implementar. So kung ako sa inyo, untatin nyo na ina, kay kung madakpan kamo, ilunggo kamo sa bilangguan. Nga ang gulpi, nagkambyo ang tindog sang presidente, bangod ang isabong nga ni, amo ang ginatudlo sa pag-deterioral ba, paghuyang sang moral value sang madamo nga Pinoy. Bangod daw gin pasulabi pa, bangod may income, bisan panahor, sigihon gid. Amo nang rason nga napilitan si Presidente Rodrigo Duterte nga ipauntat ang isabong. Hindi kamo maghampang-hampang kay base kung malabyan kamo sang otoridad, piho gid, kit kamo rihas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Ang mga nagabuso nga nag-take sa vitamin D3. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalaman sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang Edwin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.